sang tagsa-tagsa. Kahitaw kasadya, ikot ko nangyaraan. Kahitaw kasadya, nangituloy ang taon. Kahitaw kasadya, kapatay. Hidlaw Sadya News, celebrating life the way it is. Okay mga kasimanwa, mayong adlaw, mayong hapon, kag mayong gabi sa bilog nga kalibutan, nagatanaw subong sa Hidlaw Sadya. Sa sining episode, damo sa aton nga nakahangop nga ang aton manggad hindi mabakal bisan pila pa ang aton kwarta. Hindi ini makita sa mall, hindi ini makita kag mabakal online. Ini nga mga bahandi ara lang sa aton tagsa kaduog sa aton syudad, sa even sa tingog sa aton mga katigulangan kag mga handumanan sa aton kabataan. Amo ni kinanglanon naton nga dapat tipigan kag pasanyugon antes pa ini madula parehas ang asong ginadala sang hangin. Kay kung madula ini, hindi na ini mabalik ang kangay sang mga ambahanon nga original naton sang una, ang mga daan nga kanta, and even mga timpla sang aton mga katigulangan, mga lola naton, lolo naton, kag ang mga istorya nga ginapalabot sa aton mga ginikanan, mga katigulangan. Hindi na ini mabayran bisan pila pa ang aton ganansiyahon. Gani padayon kita sa pagpalangga kag pagpasanyog sa aton palaabuton nga kag aton palanoblion. Ini ang Hidlaw Sadyang inyong main host, Kahidlaw Alex, sa sining ihon sa sining kadlawon kag kahaponanon sa bilog nga kalibutan nagatanaw. Ginatamyaw naton ang tagsa-tagsa nga nagatanaw sa sining live broadcast Hidlaw Sadya TV. Alright mga kahidlaw, hindi gid magkambyo sa pagtanaw kay damo pa. No, damo pa ang mga istorya naton nga mga bahin sa aton kultura kag sa aton kag aton pagdalon sa sining masunod nga mga episode sa palabuton nga mga episode sa Hidlaw Sadya TV. Nagapasalamat nga daan kita sa pag-upod ninyo sa amon nga programa. Kag sa sining nga adlaw, sa sining nga gabi, kag sining nga kahaponanon, gani padayon lang ta sa pagpalapnag sa aton lokal nga identity. Ang topiko naton sa nagligad nga episode amo ang pagpalangga sa aton kaugalingon nga kultura, no. So gani mga abyan, hindi pagkalimti ang pag-uswag sa aton kultura, nagasugod sa aton tagsa ka panimalay. Madamo gid nga salamat sa aton pinalangga kag nga aton manunugang amo ang Dios nga nagabindisyon sa aton tanan. Subong ang topiko nga episode 4 amo ang pagtipig sa pagsanyog sa aton palanoblion. Gani mga kahidlaw, madamo sa aton ang witness, no, nga sa sining episode dalon namon kamo sa isa ka paglakbay, no, sa kalibutan sang tangible kag intangible cultural heritage. Ini nga mga bahandi nagaupod sa aton sa lugar nga puno sang kasaysayan, mga tradisyon nga ginapanubli sa aton mga katigulangan, mga kanta nga nagahugpong sa aton komunidad, kag mga pagkaon nga nagahatag identity kag pagpalangga sa aton pagka-Filipino. Gani sa sinilang hindi lang basta istorya, no? Hindi lang kini basta istorya mga abyan, ini ang pagpakita sang aton pagkatao, sang aton kagustuhan nga ipreserbar ang kultura para sa masunod nga henerasyon.
Gani updi kami subong nga adlaw sa sudid sining tion. Sa kag aton kalalahon kag tilawan man nga pamatian ang bahandi nga nabilin pa sa aton nga wala sing parehas. Subong adlaw, ilang taon ta kung ano ang ginahimo subong ni Sir Joe, no? Mas basiklat kita sa iya sa iyang ginhimo dira sang kaida, no? Doc Alex, ari kita subong sa Purok Maria Elena diri sa Barangay Dulao, Bago City. So di naga-seminar kita nanungod sa lektura sa mga panlawas, subong man sa spiritual enhancement sa Murar Kabiri program diri sa siningat tuog diri sa Purok Maria Elena. So amo ini ang aton nga mga kauturan nga nag-attend. Kaya ang aton nga isa sa mga speaker naton sa gospel. Nag-educate sa mga tao nanungkod sa spiritual kag subong man sa akon nga bahin amo maayong panlawas sa health lecture. So amo ni Doc Alex ang aton nga update subong sa aton nga balita sini nga gabi kag diri sa aton hidlaw sadya nga programa sa aton nga evangelistic meeting public education nanungod sa health program. So sininga gabi mayong gabi kisiyo tanan kagari kita live diri sa Purok Maria Elena, Barangay Dulao, Bago City. Kaupod naton ang aton nga mga missionaries diri sa sininga gabi. Gabi sila ka komento siguro. So nga subong nga gabi inay nga ga-attend kamo diri sa programa naton ano inyong gina-attendan diri ka pamati sa mo sa pulo sa Ginoo kag mga lektura sa mga panlawas. So ano ang benepisyo nga nakuha sa imo nay? Linong kita anay mga kabataan kag duko naton ulo Sa Ginoo. Kag pamalandong kita sa makadali. Okay, amo ni Doc Alex ang aton isa ka tumalanaw. Sino gani mo ngalan nanay? Antonieta. Kasipong si nanay Antonieta Kasipong naga-attend gid sa taga-gabi mga biyanan sa aton nga programa diri sa aton nga public. So amo na Doc Alex ang aton nga update diri sa sininga gabi. Salamat gid Doc Joe sa imong makugi nga pagsaya sa dira kun ano nagkakatatabo sa sinang aduog. Kag karon dugay ari ka naman diri sa aton studio, no? Kag sa sining kahagabihon, kagahon kahaponanon, kun ano man nga tayo mga aton tumalanaw nagalantaw. Mga kasiman mga po kahidlaw, subong adlaw isa ka espesyal nga bisita ang aton updon sa sining live sang Hidlaw Sadya TV. Ang ginakilala nga king choreographer sang Mascara Festival, ang maestro nga sa sulod sang pila ka dekada nagpadaog sang madamo nga grupo kag ginpabaskog ang kultura kag talento sa mga bakulodnon sa entablado. 21 ka beses nga kampiyon, mentor, isa ka maestro kag inspirasyon sa madamo nga mga kabataan kag manugsaot. Gani mga inigog mga kahidlaw. Palakpakan naton si Sir Segundo Panoy Cabalcar. Mayong gabi sa imo na. Sir Panoy, kinami sa imo nga nga ginahamtangan dira katawhay. Siguro mabugnaw na dira ang duog mo. No? Yeah. So, Sir Panoy, may mga pinakita ka pamangkot, no? Kay madamo sa nga pamangkot. Sinugid ka bala? Kay ara ka pirmi sa behind the scene sa mga kadaan sa madamo na kag hindi na manigar, hindi na ma-deny. Even internationally nag-present ka mo sa US kag sa iban pa nga mga lugar, pwede mo na maambal karon. So Sir Panoy, paano nagsugod ang imo interes sa choreography kag sa Mascara Festival? Nagsugod may gabi sa tanong seklamate, may gabi. Bo hindi kayo kapang hindi sa ako, nya katupad bili kami kung Alexander Indrina ba may gabi sa tanan galantaw kag ako suniin ko mati dira. Kang so ako nang ako nga talento nagasugod that was I think
1989 sa amon barangay dito nga natawag ako sa amon barangay nga magtudlo sa amon barangay for the Mascara Festival. Amo tong akon nga kabangdanan kung sa diin nagsigisige ako yung mga tinuig sa pagtudlo sa maskara. So with do kadako nga kay gayunan kag oportunidad nga because sa maskara nakalagaw ako sa ibang nation for free at the same time naka kamangdanan nga kapaskil ako sa blues ko kag kamangdanan man nakalagaw ako sa gitawa nga nakalibot ako sa nakalagaw ako sa Asia. I think guro makasiling ko first ko nakasugod ako sa lakat sa Singapore sa 1998, China, sa Hong Kong, sa Korea, sa Japan, and last year sa Taiwan ang kamangdanan amo ang Mascara Festival. Wow. So ano ang una nga grupo nga imo gin-train sa una kag una gid nga grupo nga nag-champion sang ikaw naga-train sa ila? Nagsugod ako sa 89 pero ang first kong champion was then Barangay 29 sa Malalusan diri sa Bacolod. Amutang first ko champion and the rest sige pretty much on off man ko nga dalagaan, and with that I think makasin ko na ka 22 ako nga naka-champion sa maskara at 22. So I think it's a blessing guro nga salamatan gud sa pagbalik kit sa kaayo sa Ginoo sa akon. Sa mga talentong natin sa akon. Kag sa imong 21 ka championships, ano ang sa imo lang pinaka memorable nga performance para sa imo? Kag nga aman. Guro tan makambago tanan sila nga nang memorable sa ako tungod that's the reason nga nag-champion ako sa Mascara Festival. Pero kung hindi man naglaho ang hinagyan ko sa maskara because from nothing to something, from papel to rhinestones kang sa nangin sequence close na kang nag-evolve na ang maskara. Kay tungod nga kinahanglan gid mag-evolve ang maskara kay tungod sa kadabo nga festival sa bilog nga Pilipinas kinahanglan maskara matulpangdan gid pati sa kabilog nga kalibutan. Do matyagal ko ang maskara do among sentro sang tanan nga festival no? Ambot lang sa imo pagtanaw. Kadamon sa mga festivals kabako diri sa bilog nga Pilipinas kadamo man I think ko makamba uro ang maskara guro nang makamba ko isa sa mga pinakabantog nga festival sa bilog nga Pilipinas. Yes. Kagano ang sikreto sa imong success, so to speak, bilang choreographer? Anong sikreto sa imong nga damo sa imong paghandle sa grupo nagadaog kag naga-champion, Sir Panoy? Siguro bugay sang Diyos, sa kaalam sang Diyos nga share sa akon kag sa pagtuon man ako pag napakita ko nga wala makita sa mga tawo sa pagplano, of course, sa budgeting, sa disiplina sa mga dancers ko. Kag labis na nan ko na nang pagpaninguha gid gimihandom ka sang papakita mo sa bilog nga kalibutan ang wala pa makitaan sa ibang nasyon kag sa iba nga grupo kag sa iba nga mga festival sa bilog nga Pilipinas. So baka silin ko ang maskara guro ang pinaka-unique is that nagayuhom kitang that in spite sa ano nga problema people Bacolod can still keep on smiling. Wow, amo na gali nga sa masunson nga makita tay ko pero mi ka nagayuhom no. And in light of our cultural heritage, paano mo ginatanaw ang papel ng Mascara Festival bilang isa ka intangible cultural heritage diri sa Bacolod? Siguro ba kasi kung Bacolod guro do kadako damo kita sa mga presenta kag kadako sa ito nga oportunidad para makita ang kultura sa Bacolod kay tungod so unique na damdamo ang problema nagyan ang Bacolod kadamo-damo sa problema nagyan but still makamba ko we can still keep on smiling because of at the end of the day there is still hope. Bisa maginano pa kag bisa na lang ang maskara no September na sa dason nga bulan. So may ara yes. Naman gyapon grupo nga gina-train. Yes, begin balikan ako nga barangay train after 30 years bumalik ako sa barangay kung saan nakabaton ako sa first nga championship and that is barangay 29 sa Subo nga tuig. After 30 years bumalik ako sa ila. 30 years ba wakatahom no? Yes. Doren Divo sang timing ginigiling ako interview kay ginapamangkot ka kun ano ginung una nga grupo kag nagbalik ka na subong sa pinakauna nga grupo nga gipachampion nimo sang team. Yes, so So paano yes. paano tama padayon kag maprotektahan
ang ining kultura para sa masunod nga henerasyon sa imo, Sir Panoy? Siguro mas ko nga ang pinaka-essence actually sa maskara is the smile. Yung pinaka-essence ang kwan, damo na pinaka dako nga presentasyon sa Bacolod Festival is that the smile. That no matter what, keep on smiling and always remember, smile is contagious. Yes. Kag dapat gid ipakita, smile is contagious. Kag igang gurong Bacolod, guro makasin ko guro nga isa sa pinaka-the best nga lugar para sa akon, and with that story makamba kong nga no matter what makamba kong makaka-keep on still smiling ako. Yes. So, ano ang mensahe mo? Okay, ano ang mensahe mo sa mga kabataan nga gusto mag-intra sa saot kag choreography? Kaya damo na sa mga hubinon kag mga lamaharon pa. Tanong masiling mo nga mensahe, mahatag mo silang mensahe. Ang mensahe ko sa mga baguhan na gusto magsaot, hindi magkataka sa pagtuon. Because sa pagtuon sa saot, wala katapusan. Ga-evolve ang dancing. And makahambal ako nga, ang ibang mga trainers sa Bacolod, was then may mga former dancers ko nga tuludlo na subong. Ang ibang sa nakontra ko na, sometimes kakapirdi ko, and sometimes daog ako, but still, that is part of competition because yung mga alam, abilidad na sila. And that is, I'm very happy for them no matter what. When being a winner or being a loser, mapirdi ko na still happy for them and ginakongratulate ko sa because ang kapati ko yung tao, may kaalam, may hibalo, may talento, kaya nagatuon para kung paano maging maayo man nga isa ka choreographer. Kasi mga baguhan nga gusto mag-interest sa gitawag at sa patagsang saot, mag-attend sa ituwag ang mga workshop, hindi magkataka because ang saot, wala katapusan na pagtuon para pakita ang ituwag ng kultura na binagit sa Mascara Festival. Grabe guro imo nga mga siyempre before ka mag-engage sa isa ka contest, grabe yung pagtuon mo man no? Kung ano naman ang i-present nimo sa dason. Yes, so tunan mo gidya subo makabataan sa mga alam na mga sagad na gidya kailangan na keep on searching kaya puti sa lakat sa panahon or else sabayaan ka because ka mga alam kaya one is that technology and malantaw mo sa palagwaon sa gitawag ng mga social media sa YouTube damo kas makita ang something unusual nga dapat mo tunan para nga hindi ka bayaan ma-research agad, magatuon agad ka mga manumdum kagid sang datwag paano pakita nga wala pa makita sa iban. Wow, katahom. So Sir Panoy, ano pang imo handom nga ma-achieve sa masunod nga mga tuig sa larangan o sa patag sang saot kag sang aton mismo kultura diri sa Bacolod? Ang mahandom ko pagid is that nga mag-evolve siya, kamakit ang matutuod nga essence sang maskara. Duara na siya, but still, ang pagtuon, wala sa katapusan, kaya dapat ginaton idig o ano pagid ang pakita naton sa bilog nga kalibutan na binigit sa atong festival. Because ang aton banwa nga Bacolod, puno sa tawag nga puto sa kitawag nga kuan nga mga papakita pagit kung paano pag ginapakita mo sa bilog nga kalibutan. Igapatig ko ang Bacolod isa ka lugar nga manami kag dapat itun-an para kung mapakita na sa kalibutan kung ano ang totoo ng Bacolod nun. Wow, katahom. So madamo gid nga salamat Sir Panoy sa pagpaambit nimo sa inspirasyon kay sang imo istorya. Kag hindi lang inibahin sang imo personal personal nga kadalagan kundi isa ka bahin sang mas dalagko nga istorya sang Bacolod kay sang Mascara Festival. Kag ginakalipay kag ginakongratulate ka namon sa komunidad nga sa diin nag-appreciate sang arts kay ti amo gid man kita sina nag-appreciate kita sang aton mismong arts and culture kag saludar kami sa imo Sir Panoy sa imo mga achievements kag gina-acknowledge mo man nga inatanan bangod sang grasya sang Ginoo sa imo nga ginhatag nga kaalam agud to nga mapasanyog naton ang aton malahalon kag hindi na mabakal nga kultura kag wala yes, na sing parehas So parting shot mo Sir Panoy.
Kapasalamat ko sa mga ginikanan, sa mga kapitanis, sa nagkakalilaan niya mga sektora, kagalilaan niya mga organisasyon, na naghandol sa mga karabi ko sa among kamangdanan, kung nakalakat ako sa gawa for free. Sometimes compete kami, sometimes participate kami, and salamat mga salamat kag sa mga kapamati sa mga concert sa programa. Madamong salamat kag kumakatos Bacolod diri. Welcome to the city of Smile, Bacolod City. Bati ko kuno ang unique sa buong kuno kay i-implement gid nila kuno nga kung magkadto ko di madala gid maskara, masuksok gid kuno maskara ang mga audience ambot yung tuod na. Lako idea pag sa plano nila, but I think may ginapreparas lang nga ngalain naman nga presentasyon para sa sininga tuig nga Maskara Festival. So salamat nga damo Sir Panoy kag kabay pang Sure. ka sa gyapon ang imong Yes, pagkakataon bilang isa ka ginakilala kag ginasaludaran nga artist no sa diri sa siyudad sa Bacolod. Kaya hindi lamang diri sa siyudad sa Bacolod, even sa national sa Manila and even sa international because of the performance of your group. So congratulations Sir Panoy, and hope to Salamat, see you salamat. around next time for Yeah. another interview. Thank you so Yes, much. Sir Alexander. Thank you, good kag. Madamong salamat. Software solutions, take care of your business. Innovative, reliable, laging success, walang stress. Sa eSoftware. Let me show you how this guitar station works. On this side, you could safely store any guitar. It could be acoustic guitar, your electric guitar, or your bass guitar. Over at this side, you could organize all your wires and cables and guitar straps. This area is meant for all your smaller accessories like guitar strings, capo, and even your guitar pick. At the bottom, you could store all of your guitar pedals. And here at the center, you could put your guitar amplifier. If you are looking for a guitar workstation that could organize all your guitar and guitar accessories, it's available here at Better Components. Let me show you how this guitar station works.
Ginarihan sa Diyos upang ipahayag ang bagong bukas ng Diyos upang ipakita. Subong na ipakita. As the year 2000 approaches, secular and religious observers are developing a consensus that major change on planet Earth are fast occurring and a new heavens and a new earth is imminent. Recent events have shaken modern man's confidence on his capability to order the world and his society. New fears as well as the perennial troubles in yesterday still haunt statesmen and serious thinkers of today. Ideologies have come and gone. Programs of government have replaced one after another. 15-year master plans have been infinitely extended. New political parties and personalities have sounded their call. Yet, men in these modern cities face the same age-old problems: graft in government service, systematic injustice, poverty amidst plenty, rebellions and revolutions, garbage everywhere, vices and crimes in the centers of decency, imminent cardinals playing the political harlot, siding with one powerful man today, only to discard him tomorrow. Babel of voices prescribing 1,001 remedy. Natural disasters following man-made catastrophes. The signs are here. The signs are very near, right at the tip of our noses. The metropolis is doomed. The countryside is ravaged. Their very own planet is endangered. To whom shall men turn in times like these? The scriptures, considered sacred by diverse religious traditions, converge in describing such times as ours. Time of great danger for man and his planet. Times for fundamental choices between catastrophe and a new way of living. Time for getting out of an old way of living, old way of ordering things, to a new relationship, a new perspective, a new lifestyle. Time of danger, yes, but also times of great opportunity. The choice before man and his planet is between cosmic catastrophe or a new way of living for the whole universe, to live in solidarity in a community with all living things, or to suffer death for all. Catastrophe or community. If one were to simplify the way things are, two pictures would adequately describe the choice before us now. The first is that the story of old, the story of the Tower of Babel. The other picture is the second story, the story of the Temple of Jerusalem, as painted in the prophet Ezekiel, in the book of Ezekiel, in the Christian Bible. Or the story of the new heavens and new earth in the book of Revelation of Jesus Christ to John in the last book of the Bible. Similar pictures or parallel stories could be found in the literature of other religions and the writings of secular thinkers. Basically, the two pictures tell of two ways of living in planet Earth. One way is to live selfishly in active rebellion against God, talking his own language, striving and struggling to build to himself a tower that would reach the heavens, a tower that would make him renowned for the name and glory so that the whole earth would praise and exalt him. Self-reliance, struggle for pride of place, looking out for number one, to hell with the rest of the world, victory at all cost. The Tower of Babel is a monument to this lifestyle. Its results are for the whole earth to see. Dispersion of peoples, quarrels and warfare, destruction of the countryside. For the cities, violence, greed, crime, and diseases. The other way is to live seeking man's proper place in the whole universe, recognizing a higher power that owns all life forms, caring for the environment, caring for planet Earth, brother sun, and sister moon.
Every time planet Earth is in such a crossroad, when the whole of mankind is reaping the fruits of old selfish lifestyle, when all seem lost, life always intervenes through new consciousness. Somehow life breaks through a new way of thinking in the life of the servant. The new consciousness seeks expressions. Hello. The word gets out. A call to repentance and change is made. This consciousness, this call for a changed heart, generates a movement, gains momentum, suffers resistance, evokes oppression. The lives of its proponents are sought by contrary spirits and contrary minds to be snuffed out. Yet the movement continues. Today, the consciousness has taken hold of many servants. A college of servants worldwide had answered a call to live a new way, a universal college made of diverse personalities and persuasions, but with only one message: man must choose to live as part of creation. All life is holy. Biodiversity, take care of the environment. All is one planet, one mankind. But such ideas and spirits seek concrete expressions. If one were to live in a new way, what would be the forms of daily living? How will such communal life with all life forms be structured? What would be the features of such a society that embraces this viewpoint? Guys, I just got a chilling warning from the Lord about AI. I was laying in bed last night and I had a vision clear as day. I don't get many visions, but this one was so clear and so stark, and I just feel like I have to share it on here. And in full transparency, I was starting to write a devotional using AI that I was going to send out every single day through YouTube. And when I had Lisa Vermillion on the Jesus People podcast, she's an AI expert, a Christian in Silicon Valley. I told her about this and she kind of like warned me against it. And she's like, hey, I think you should pray about this. And so that night I'm just laying in bed praying and I'm like, Lord, do you want me to do this devotional? And he gives me this picture of this truck that was like one of those like landscaping trucks with wooden slats on the side of the truck bed so you can fill more junk with it or put more junk in it. And there were all these like wooden cross trinkets filling the back of this truck. And the driver of the truck like turns his head out the window of the car, and he looks at me and he kind of like smiles as if to say like, I'm about to make a bunch of money selling these things. And the warning right there, I knew exactly what it was. One, I was supposed to shut down this devotional. Number two, this is a warning for pastors who are using AI to write their sermons. And number three, this is a warning for Christians who are running to AI for their spiritual development and direction. You see, AI doesn't have the Holy Spirit. AI is a learning model. It's not a person with a soul. And if you are trading in the work of the Holy Spirit for something that might sound better, but doesn't actually have the fruit of the Spirit, doesn't have a soul, doesn't have the Holy Spirit, you're missing it. And we're about to enter an age of artificial intelligence where we need to have the discernment to know what is Spirit-led and what just sounds really good. So I'm going to continue to send out devotionals. I send one out every day, but I can promise you this, it's going to be Spirit-led. You can click the link in my bio. I send them every single morning, and I'm shutting this thing down because I have a fear of the Lord on this, and I think you should too. Guys. Alright, salamat, Gid, sa sinang panagdao, no? Sang isa tao kautod nga concern siya sang AI as compared with the work of the Holy Spirit, no? So, sa sininga tinuon, mga hinigugma nga mga kahidlaw, ari na ang aton ginahulat, si Doc Joe. Ari na siya. Doc Joe, kamusta ka na? Kamusta ka na? Doc Alex, good evening. Sa aton mga viewers, good evening. Bago lang gid ko nag-abot. Pa rin sa bago. Ayun. Safe and sound na inyong o gani, tapos may traffic pa kay may nanawag sa akon nga gasakit ng iya nga frozen shoulder, shoulder. Paano lang to compress lang to. So kamusta nang iyang wala ko update sa buong pero gintagaan ko lang to sa sang instruction. So normally ko magamuna. Anong dapat nga idapat na?
ginahilot na siya tapos parciculate ang dugo. Ang iban sina gina-acupuncture and then kung kasakit gid siya ginakuha na siya hot and cold compress 15 to 20 minutes nga hot compress and then 5 minutes nga cold compress. Ibulos-bulos na siya. Within 30 minutes na siya. Yes, kanami mo sa imong signal. Klaro. Okay siya. Klaro. Pero pwede mo lang sa di na ta signal. Pwede mo lang mahina. Iga sulod ng usapan ng Apollo. Anyway. Okay. Sige, imo ba lang ako? Imo nga balasaon versikulo 35. Okay. Sa imo nga Biblia. Okay. Ang imong i-reflect sa imong para sa aton tumalanaw. Adlaw para sa aton tumalanaw. Kay nagdamo ang tumalanaw ta sa Dios. Oh, praise God. So sa mga tinihon, hindi na galing magka-commentar live. Maka-comment live na ang gusto mag-comment live. Wow. Ari na sa Diyo ang i-prepare ko nga pa. So, anyway. Continue, Sir Joe. Ari na, kita ko na si Alex. Sir Joe. Ari na di. So, Doc Alex, good evening sa aton nga mga viewers, no? So, ato nakita kay na ang isa ka presentation sang Mascara Festival. So, may ginhambal diri ang aton nga Dios sa Biblia sa balaan niya kasulatan sa Exodus 35 bersikulo 35. Naghahambal sa in English nga pululungon, he has filled them with skills to do all kinds of work as engravers, designers, embroiderers in blue, purple, and scarlet yarn and fine linen and weavers. All of them skilled workers and designers. Wow. So tama gid na. Tama gid kag ang imo contribution amo ang pakita nga ang kultura hindi lang ginasaulog Doc Alex kundi ginaprotektaran o kung ginaprotektahan kag ginapalapnag sa tagsa ka henerasyon. So diri naton makita aton pasalamatan ang ginpakita sa aton nga pagpabilin nga matuod ang imo nga pagpabilin nga matuod nga lagad sa sini nga kalibutan nga may ara kita nga kultura nga ginasunod. Yes, matuod na. Yes, matuod na. Sa aton tanan nga nanamian sa kapistahan. Although sa particular yung tradisyon, amo lang ang Mascara Festival. Pero sa mga relihiyoso naman yung mga tradisyon, may mga celebration makita ka nga isang anniversary. Mayara mga kapistahan sa Feast of Passover, kag iban pa nga mga kapistahan religiously, no? Yes, Sir Alex. Pariyoy Panoy, no? Interview to Tugay, yaman paambit, magtuod siya nga kilala niya nga actually ang mga dapat siya sa kaalam. Kung nga mapadaog ang pilana ka beses, no? Ang mga dance groups, no? So inatanan ginbalik niya ang ginkilala niya nga amo ang tagimo kag naghatag sang gift, no? So Doc Joe, ang aton pasiplat sa kultura may ara kita diring bersikulo, no? Ikaw ini ang mapatpat. Nga sabihin ko ini ang
Doc Jo? Yes, go ahead, Doc Alex. So diri naton makita no, may pasiplat kita sa kultura nga ini siya sa religious nga perspective sa pananawan sang aton nga mga kaabianan. Kung sa diin bilang may pagtuo sa mga pagtudlo sang Mosaic Law ini mga kaabianan, perspective ini sang aton mga abyan nga mga Seventh-day Adventist. So isa ka importante nga magpili kita sang pagkaon nga limpyo kag angay sa pagpanudlo sang Dios. So Doc Alex, isa ka seryoso nga ginhambal sang Dios ini nga mga dinalan nga kung sa diin seryoso ang Dios sa paghambal sini kay hindi lang ini para sa aton pisikal nga kayuhan kundi para man sa aton espirituhanon nga paghalong. So sa aton nga pagkaon dapat naton ipakita ang pagrespeto sa kabubuton sang Dios kag puyo kita nga matarong kag maligdong kag malipayon nga kung sa diin malayo kita sa mga pag-anto sa mga balatian nga mga makamamatay. So ari ang ginlaygay sa balaan nga kasulatan makita naton sa naunang Korinto 10:31. Silinga gani bisan nagakaon kamo o kung nagainom ano man anyo ginahimo himuan ninyo initanan sa kahimayaan sang Dios. Kag ang Ginoo may ara man nga instruction since time immemorial nga supposed to be amo gid ang plano sang Ginoo. Ang iyaging design nga pagkaon sang tao ginhambal diri sa account sang Genesis chapter 1 verse 29 nga ang Dios nagsiling, I give you every seed bearing plant on the face of the whole earth, and every tree that has fruit with seed in it, they will be yours for food. So amo na Sir Alex nga ang pagkaon nga gin-design sa Ginoo sa mga tawo since time immemorial. Ang plano niya nga magkaon lang ang tawo, magkaon ang tawo sang bunga sang kahoy. Kag sang mga prutas kag sa mga liso. Amo ini ang pagkaon nga gin-design sang Dios, Doc Alex. Ipakita ko si naipakita ko si Bo Doc Jo labaw sa hindi labaw kundi pasiplat sa kultura. Ang duwa ko kami Amerikano. Ang duwa ko ka amigo Amerikano. Nga na sikat sa aton sa una. Kaya nag-testimony, no? Sa ilang experience bahin sa pagkaon. Okay. So, nagtawag kami. Mayong adlaw sa inyong tanan. Ako si Board. Ari diri sa studio ni Alex Migunamon. Oo, si Board kag si B-Boy, mga Ilonggo boys Kag subong may importante gid kaming istoryohon, no? About ini sa pagkaon, no? Kay syempre ang pagkaon amo na ang pinaka-importanteng parte sa aton kabuhi, no? Maliban boy sa spiritual. Kay di ba humble sang Ginoo nga hindi ka lang mabuhi sa pagkaon lang kundi sa espirituhanon nga mga butang. Tawo hindi mabuhi sa tinapay lang, kundi mabuhi sa pulong sa Ginoo. Amo yaran sa Biblia lantawan ninyo. Sige pero hindi ina ang amon istoryon subong, no, kundi ang aton nga istoryon about sa pagkaon, sa mga temporal, mga physical pagkaon. Mamangkot ko anay kay B-Boy, ano ang pinaka-weird nga na tilawan mo sa Pilipinas? Ang pinaka-weird nga pagkaon nga ako natilawan para sa ako niya dinuguan, hindi ko yun. Ay, ha? Kay abi ko gani sa una ang dinuguan.
Abi ko gani nga tsokolate na yan. daw chocolate meat do parehas ang itsura no sang dinuguan kagang chocolate no. Dinuguan niya may mga tinae. Sa chocolate ya wala tinae. Sang ginsaboran ko. Kalas ay tol, hindi ka na namiyan. Hindi ko yun sang dinuguan niya. Ako nanamiyan ko sa dinuguan niya. Abi ko daw karne lang nga dunot. Namit na haw, karne nga dunot. Karne nga blaw nga ni man daw medyo dugay blaw nga daw aged kon sa English. Aged. Ay nako. Pero nakatilaw ko sang paka. Pero namit ang paka. Para sa akon amoy na ang pinaka-weird nga natilawan ko sa Hindi ka sa paka. Hindi nanamiyan ako sa paka. Pero syempre to weird man, maminsar ka man nga, pagkakalik ginagaon ko, do hindi dapat ko yun. ang sabor, kay daw may hilo, may lason, kalaban, ng mga delikado magkaon sang paka. Sang paka, dapat mahalong kagad. Sa Tobo, nangita kami paka sa nagdakop kamo sang paka. Nadakop kami sang paka tapos ginpatong namon, ginpanitan man namon. Do binuang duha ka kano nga nagapanit sang paka. Pero wala man kamo nagsakit. Wala kay balan mo may mga Pinoy nga naggiya sa amon para hindi kami masakit. Kintudloan nila kami kung ano ang paka nga nami, kag mga paka nga hindi pwede kauyon o na mahilo. Sadya man to, no? Ang paka, balaan mo, ang sabor daw parehas na siya sa manok. Parehas lang git. Basta prito, parehas lang. Galing tayo kajutay sang unod. Pero tulan, ang ginakaon. Tapos, ano pa gid? Idaw, natilawan mo? Wala ko katilaw sang hido. Waay man ko. May naghagad sa akon nga magkaon ido, pero hindi ko kay naluoy. Naluoy ka sa ido. Kay balaan mo nga ido, mga pets nga ginatawag, no? Oo, daw partman sila sa pamilya. Namon. Daw hindi pwede ka uyon. Hindi pwede ka unon, no? Okay. Bagis. Ano pa man? Ulo sang manok. Ulo sang manok. Daw hindi ko, sa primero, hindi ko magkaon sang ulo sang manok. Katigas sang ilang. Tapos hindi buko kang tawag, no? Ang buko. Ay, buko sa isda na yan, buko. Tulunan, no? Tulan kali. Sorry lang, kano ko bi. Daw puro tulan sa ulo sang manok mo. Buday ko yun. Puro tulan. Ang utok, manamit. Namit, kid. Kag ang alam sang manok, magdugang sa imo kung kaunon mo ang utok. Biski ano kaalam ang manok na ina, hindi ina siya bulik sa imo, boy. Tapos, hindi man, para sa akon, hindi man weird ni, para sa akon. Tong isaw bala. Ano ganyan ang isaw man? Tinae sang manok. Ay, namit. Namit, tong isaw, ya. Namit. Paborito ko, ya. Ginbaklon ko, mga 4 kabilog. Basta haplasan mo sang barbecue sauce. Mga mantika. Ano sa imo? Kahang o kun tamis? Kahang gid. Kahang sa akon. Ako ya kahang gid ya. Daw makadugang gid sa imo gana kung nagakaon ka kahang. Balut. Nakatilaw ka sang balut. Wala. Hindi ka tunay nga Pinoy ya. Dapat kung Pinoy ka, makakaon ka sang balut, no? Ako, first time nakatilaw ko sang balut, though 0 out of 10. Hindi, kung sa ako na namin, gid ko sa balut na mga 8 or 9 times ako nakakaon sang balut mo. Nami. Ang problema lang, daw medyo gastos ang balut kaysa sa isaw. Mas barato ang isaw, tapos mas nanamihan ko sa isaw kaysa sa balut. Kagamoy na ang mga pagkaon nga namit sa Pinas. So, Sir Joe, Doc Joe, grabe, no? Damo gid ka rin lain ng mga luto kag pagkaon, pero ang pinaka-importante nga nagadala ini sa kalipay kag pagiliusa sa aton tanan. Sa imo, Doc Joe. Way ka microphone. Doc Alex, amo gina no? Oo. Yan.
Ginamba niya dito kay na bisan ano pa man ang aton ginakaon o ginalantaw nga pagkaon importante nga ginahimo naton ini para sa pagpasidungog kag pagpasalamat sa Ginoo. Pero sa Biblia ginhatag sa aton sang Dios ang tanan nga pagkaon nga halin sa tanom para sa aton kaayuhan. Kag isa ka seryoso, Doc Alex. Wa diri na butang no. Kag seryoso ang Dios seryoso sa iya ginhambal kay may palaabuton ang mga wala nagasunod sa iya. Dira sa Isaiah 66 bersikulo 15 asa sa 17. Ang wala nagasunod sa iya ti makita naton da pag abot sa tinion ang Ginoo magabalo sa ida kag makaluluoy ang kahimtangan sang mga tawo nga wala nagsunod sa Ginoo. Pagkaon lang na sa gani, Doc Alex. Kita mo sa una ang ara sa Genesis ginhambal sa Ginoo forbidden fruit amo lang to, pero seryoso ang Ginoo nga naghambal nga hindi pagkaunon ti isang ginkaon nila na ulamid kita tanan subong may ara kita kamatayon, pero naluoy ang Dios sa aton ginluwas kita. So dire ang pagtilaw kag ang pag-experience sang iban-iban nga pagkaon isa ka paagi man ini sang paghibalo kag pagrespeto sa kultura sang iban. Kaangay abi Doc Alex sang Japanese. Kang Japan la. Once ginhatag na sa imo kinahanglan kaunon mo gina kay amo ng kultura nila bisan ano ihatag nila dapat imo gid nga kaunon agud to respect their culture sang ila ginluto nga para sa imo. Ti kun imo na balibaran isa kapag pasipala sa ila. Do kahoy-anan ina sa ila. Kung manog hatag sa imo kinahanglan batonon mo amo ng kultura sang Japan. So, sa iban nga belief, kangay sa aton mga abyan nga 70 Adventist, para sa akon, do hindi ko gida mabaton, kaya mo nang amon kultura, hindi man ko yung magkaon sang manog. Padayon na nga kultura. So, ang aton lang nga kultura halin sa langit nga gin heavenly culture bala mo na Doc Alex may instruction siya nga dapat naton ipasanyog ni kay para gini sa aton kayuhan kay sa aton subong henerasyon na pamatud-an na nga ang mga ginhambal sa balaan nga kasulatan kay sa mga instruction sang mga medical expert nakita nila nga insakto nga ang mga pagkaon nga secondary naging tugot man sang Ginoo, although nga kung magkaon kita sina naging tugot sang Dios hindi kita makasala pero galing nagalipot ang kinabuhi nga tani maglawig pa to maserbisyo naton sa iban naglipot na lang kay bangod sang mga nagaiban ang aton nga edad suno sa pagtuon. So amo na Doc Alex ang pinaka-importante nga sundon taya ang kultura sang langit. Yes. Totoo din na. Gagrigig ko sa imo. Kay man amoy ng challenge sa ato. Nga kasarang naton. Labawan naton. Sa grasya kag pabor sa Ginoo mais masarangan naton ang pagbag-o ng sa Biblia sa 2 Corinto 5:17 nagapakita nga pagkitala kay Kristo ginahatagan kita sang pag-o nga kabuhi ang daan nga kinabuhi nawala dagang pag-o nagasugod pa sa pariho kay Manny Pacquiao dugjo nga sa tunga sa mga tunay kag kalisod nagtuo kag nagpag-o kag nakadangat siya sa buhi nga puno sa paglaom kalimpyuhan kag pagdayaw sa Dios dala na dira ang pag-observe niya sa cyclo later on man kun ikaw tumulo mabot isang yung mo nga tunan ang kasubuan sa Dios. Kaga hindi na malayo sa aton kung kasi Manny Pacquiao.
gani sa sining mag-ion dokyo ato na kita sa labaw sa the exit, so if you allow that to happen, also you'll be able to exit there as quickly as possible. So let me start to tell you on the stage here, but I just want to give a moment for Manny and his family to exit. You want to? It sounds like he wants to share something real quick. Hallelujah. Thank you, Pastor. Amen. Thank you all. Thank you for, of course, I want to say thank you to God for His mercy and grace that endures forever in love. Amen. Like I said, this is the most important part on every fight that I have here in Las Vegas, this Bible study, because I want people to know more Christ. Amen. Because this is you can share, like, you know, there's so many people or Christians all over the world claiming that they believe God, but the truth is they don't really believe God, they just know God. Because if we really believe God, this is my thinking, like, if a person really believes in God, then there is a transformation in their daily lives. Like, get closer to Jesus. Because it's different to those people that, oh, I'm a Christian, but you're not doing something. You're not, there's no improving in your lives, and there's no transformation. That's like what Paul says in James 2 verse 19, that it says, you believe that there's one God, good. Even the demons believe that and shudder. That's James 2 verse 19 and 20. You believe that there's God, good. Even the demons believe that and shudder. So therefore, if we really believe God, then we will obey. We obey God. Because if we don't obey, what's the difference of the devil in us? If we don't obey, right? Because the Bible is very clear. You believe that there's one God, good. Even the demons believe that and shudder. Are you trembling when you believe in God? That there is God? So therefore, the difference of us and the devil is we are claimer that we obey God. Then show us by your deeds in daily. Make sure that your daily activity should come from your new identity. Your new identity is Christ, if you really believe Christ. Because salvation is not something that you obey today and tomorrow you compromise and another day you obey. It's not like that. It's in our daily lives, we always confess because we committed sin against God. But something wrong, something different, like what I'm talking about, is people they already knowledge about the truth and they keep on sinning and compromise and thinking that, oh, I'm going to kneel down and confess to the Lord. No, the Bible says if we deliberately keep on sinning after we have received the knowledge of the truth, no sacrifice for sin is left. So make sure, brothers and sisters, I am doing this Bible study because I want you and me, when the time comes, because we're not forever in this world, we're just passing by. Our lives in this world is temporary. That's right. We're just passing by. And we should maximize the opportunity, grab the opportunity that we know more Jesus Christ and we have salvation. That you and me will be in paradise. After 50 years, 100 years from now, are we still here? And then where are you going? Where are we going? Because after the lives in this world, that's the beginning of eternity. Either eternal happiness or eternal suffering. So that's the most important. That's the most important part in this fight. The Bible study every day. And thank you, Pastor. Thank you to all the music team, the worship team. Who sacrificed their job. Actually,
today is Sunday, so it's the right time to worship God and give thanks, because last night I know there's so many people are disappointed, and especially to a lot of my family, of course, they're disappointed of the decision, but that's part of that's part of boxing. That's fine. At least not like before, right? I lost instead of winning. And now it's getting drawn. It's okay, but I'm so happy because I give a good fight. I entertain the fans and I give them a fight. I'm still, at 46 years old, I'm still like, you know what? Manny Pacquiao is nothing. Manny Pacquiao is not here without his approval. Without the strength, without the guidance, blessings, favor from the Lord, Manny Pacquiao is nothing. So because of Jesus, because of God, He is merciful, and I kneel down, Lord, give me another chance to fight again. Give me another chance to inspire other people, to share the gospel. This is my conviction. This is my heart desire to bring you to Christ. I mean, to spread the gospel all over the world, because the world is so evil. There's so many temptation. There's so many distraction. People are lovers of pleasure, lovers of money, lovers of themselves, like that. They forget already the love of God. Love of God is compassionate, caring, loving, and there's no grievances against someone. That's how we identify the children of God. And I hope that you're doing that. Doing that. So thank you, brothers and sisters. Na-inspire madamo nga tao, mililyon ng mga tao sa bilong kalibutan. Ang iyang pagtuo mo man ga-inspire man sa mga kasimbahanan. Ang ining video nakuha pagkatapos ng away sa kay Barrios, no? It was a Saturday, and the following day nag-hold nag-upod sa prayer meeting. So si Manny Pacquiao, Pacman Pacquiao, halin sa kabudlayon, kag kapigaduhon karon isa na ka bilyonaryo kag tuman niya kalipay nga nagadayo sa Dios. Okay? So Doc Jo, ang imo nga mic. Doc Alex, sakto gid na. So si Pacquiao nagapakita ang bisan ano pa ang imong kahimtang, may gahom ang pagtuo sa Dios kag pagtingwa nga mag-uswag. Ang iya kabuhi isa ka himplo sang pagbag-o nga wala nagpaslaw bisan pa sa kalisod nga iya naagihan. Kakaisang kultura ninyo nga ginabahandi sa malawig ng panahon, Doc Jo. Hindi na naiwa bakal. Tama? Tama din, Doc Alex, kay since time immemorial amo na yang plans ang Ginoo mo. Oo. Nagliwat lang na tungod kay ang tao wala magsunod sa iya. Tama. Our cloud kitchen was fashionable. Meron na kaming catering service in Bacolod, and I grew up with food as the busiest activity at home, and so food became my passion. If you want to go global, stay local. So we're representing Ilonggo food from Bacolod. And the most famous recipe we have is Bacolod Inasal. We wanted to go to Dubai because of the number of Filipinos here. When they try our food, they're gonna feel like home. Kaunta, kay namit kidya. Sir, di ba ikaw si Joel Torres? Yeah. So, mga kahidlaw, subong isa ka balita nga
magapahalipay sa tanan nga mga taga Bacolod kag Negosyanon bisan diin sa kalibutan. Ini ang bisan diin kita magpadulong, ini gid indi gid malipatan ang humot kag kanamit sang aton Bacolod chicken inasal. Kag subong makita na naton ini sa tunga sang Middle East, no, sa Dubai mismo pagi sa kay JT or Joel Torres Manukan Grill. Ini nagapasalig nga bisan diin kita sa kalibutan ang aton pagkaon nga inasal hindi gid maguba ang iya kanamit. Kag subong makita na naton ini sa Dubai pagi sa JT's Manukan Grill ni Joel Torre. Apang si Doc Joe may panugyan bahin sa pagkaon sa manok, no? Kay siya mong authority sinimo. So pamatian naton si Doc Joe sa iya panugyan. So, Doc Alex, ako isa ka nutritionist nga Doctor of Naturopathic Medicine. Kag nagapangabay ko nga hindi ninyo palipason ang kahigayunan nga matilawan ang Bacolod chicken inasal nga ginadala sang aton kasimanwa nga si Joel Torre diri sa mismo sa Dubai. So pero may ara ko nga i-advise nga kung sa diin ang aton nga pagkaon sini kinanglan Doc Alex. Kay dapat hagan-hagan man atong pagkaon sini. Kay ang mantika man lang di ang problema. Ang mantika man lang di ang problema, Doc Alex mo. So damo unta kalamansi agud nga magbalansi bla. Balansi. Kag ini nga mga pagkaon daw manamit ini siya, pero kung masubrahan hindi na nami sa lawas ta. Ulo kinanglanon ta ini sa mga lugar nga kung sudiin wala man dito sing mga kangay sa Dubai ti uday kita kapangita dito sa mga utan sa mga vegetables dito, Doc Alex. Iba ang ila vegetable dito diri sa aton. Kag subaman ang mga Pinoy ga pangita gini sang aton nga kultura nga mga kaong gitaya manok nga maginasal. So that's why nga ako lang nga ma-advise monitor lang naton ang aton nga BP kaganganhagan na sa pagkaon kung mahimo hindi pag-adlaw-adlawon. Kung magkaon ng kita dadlawon mo na gamay lang daw may ara sa nga balanced diet nga ginatawag, Doc Alex. Magkaon ba tas ang damo nga mga utan? Utan kag mga damo fiber agud nga mabuligan naton ang aton lawas. Kag ini mabalansi nga mangin pares sa sining chicken inasal o kung mag-inasal nga manok. So mo na guro, Doc Alex, ang importante nga mabalansi nato, no, mabalansi kay balanced diet ang ginapangayo sang Ginoo. Kung malikawan naton. Galing ang Biblia gid. Nag-advise aton, Doc Alex, nga hindi ipagkaunon ang tambok kag ang dugo. Ara dira sa Leviticus 3:17 ang maginasal kung tuman ka tambok, damo mantika. So ang igo sini ang aton nga maayong panlawas, ang atay naton, pagpililit da ang mga tambok sa aton mga artery. So amo lang na ang advice ko nga balanse kun nga hindi kita matamaan sang mga tambok. Dynamics, no? Amo ang producer sa pagkaon, para sa aton consumption, kag maka-interchange makita Dulay mo tingog, Doc Alex. Tingog, Doc Alex. Walay mo tingog.
kwan ba, urban gardening ba? Ano ang bintahan kung may bukita sila? Ang bintahan din na Doc Alex nga una base ang enzyme dira 100%, 99, 98 to 100%. Ara gyapon ang enzyme. Way man lamok. Pero gindinggi gyapon bata ako. Mayo pa tong way ko ginawanan kay way sa gindinggi, sang ginawanan ko na dinggi. So siguro hindi to dire nga lamok ang naghalin kundi ito nilaging catch up kay way man ta diri sang mga gastagnan nga tubig. Kay ang lamok wala man sa gatiner sa mga tanom. Gatiner lang sa mga ginulanan bala nga duta nga wala makuan sa mga dahon nga ukon sa mga tubig da nga limpyo. Dira na sa ga-star. So amo na Doc Alex nga ang advocacy naton ipadayon naton labi nagiging ang aton nga country, agricultural country. So dapat naton i-advocate ni kag i-preserve. Sabi mo nasubo ako kay sa amon dito nga kabukiran mga 5,000 hectares. Magamay na lang kung talagsahon na lang mga tao nga mga nitibo ang makita nimo nga may tagid nimo ang kwarta nga para sa mga kabataan. Tani para ato dito ginagamit nila sa mga parents sa pagpanahor, iban ginainom nila. So hindi namin na-altered ang kultura sang mga nitibo, wala na nagpananom for the purpose nga makieskwela sila pero gingguba ang kultura. Isa ini siya ka dako nga sa Republic Act 8371. Kay kung gubuon mo gali ang isa ka nayan ng agricultural country kita naga-represent ng mga nitibo pero ang gakatabo nagakaguba ang kultura nga kung sa diin initani mapreserbar ang pagpananom bala. So isa ka challenge subong panawagan naton sa aton nga mga kauturan no, mga membro sang panimalay nga kung sa diin i-advocate naton nga dapat may kinaadman kita sa pagpananom mapreserbar naton kag mapasanyog pagid sa bag-o nga mga technology kay aton man na right. Importante ang hindi naton pagbayaan. Kaya hindi niya mabakal sang mga Yes, Doc Alex. Kangay sang mga ginhanduraw naton nga mga pinaadman bala sa pagkanta sang mga kumpuso. Oh, di ba? Sa aton sa ligad tong episode. Isubong malaka ka nang kakita. Kasunod-sunod na lang sa moderno nga kung sa diin hindi makahatag sang sentimental value kag tinagipusoon balang nga impact sa aton nga aktual nga pagkabuhi do puro artificial tanan. Malaw ay pag di ko Alex ay kung gisa nagasalig na kita sa artificial intelligence. Perti kapos subong sang aton nga pagkabuhi diri kung lantaw puro artificial hindi nimo makita kita mo. Kaina dito ko sa bago ang mga bataan aktual silang gampang sang nga may ara silang socialization bala Doc Alex hindi para sa city diri o. Makita nimo nga may pagrespeto ang isa kag isa. Mabalaan niya ang limitasyon niya. Pero kung diri sa computer lang nagatubang ang bata cellphone tapos wala sing formal nga pag ano bala nga paghalubilo. Hindi sa kabalo mag-control sa iyang emosyon, hindi sa kabalo sa mag-control sa iyang limitasyon. Kay waay siya ma-socialize. So amo na yung pinakadako nga problema naton subong nga mayo gani ang addict sa kwan mga kabataan naton edukasyon sa pag-interpans naton nga bilang
bilang Pilipino, bilang bakulod mo dito sa atong tuon. So, kabay pa. Okay. Iyon ni Dokyo. Ato ni Nance, bisan wala sila. Sa pagkaon. Kag dapat kita ang mag-ano sa ila, ang mag-educate man kay kita ang nakaibalo kung ano ang heavenly culture. Kaya nga aton din nga pasanyog ang langit noon nga kultura amo ang aton nga padayonon kay magapadayon ini sa walay katugtuban Dok Alex mo. Tama. Bilang ang posisyon balik kita ang living grid of ley lines and crystalline networks. When we raise the frequency of the grids, the crystals, the ley lines, it uplifts the DNA of everything in that region, the people, the birds, the water, everything. And it literally increases the collective consciousness of the entire region. And so this is how we seed peace, not through protests, but through peace, and synergize better than those who love war. So if you feel the call to join for this powerful Eternal Life Gridwork session, comment webinar, we'll send you a link to join, and feel free to share a link to join, and feel free to share. Okay, so parting shot na ton Dokyo sa sining kaadlaw. Idlaw sadya Dok Alex. Good night everyone. Everyone kay kabay pa mga bisita kita. May mga bisita kita. Kag mayara kitang mga commentator sa ating live chat. Yes, Dok Alex. Invite on ta sila. Oo. Hanggang sa muli, Dokyo. Hidlaw sadya. Ang microphone nga kadula-dula. Kadula-dula yung microphone. Nakabaton ako mensahe halin sa amon. Nagalaragway dito sang madamo nga halandumon. Pang naghibi ako sang hinali sa kun kahitlaw gani sa kabukiran kong ginpakaali. Nagahulat yapon langga ko dito sa amon. Mga ginikanan ko nagakabala ka sa akon. Utani kun makitan ko man lang sa pabukid kagwayan, kabudlay kag kasakit ko gamag-an. Kalantahon lanton akon makapuli na sa duyan sang akon pagkalamharon. Sa luyo mo kabukiran negros, sa bakni mo permi ko na handong. Ano na lang ang himuon ko karon na wala na. May nabiling nga
paglaom sa akon nga mga handog. Gani kun mayara nagapamati sa akong panagtiagon. Idalon mo na ang kanta dito sa amon. Kalantahon lanto na kun makapuli na sa duyan sang akon pagkalamharon. Sa luyo mo kabukiran negros, sapat nimo peri ko na handog. Imong hakos pangita ko yapon, kinggikanan gapanumdum sa ko. Los Angeles News, celebrating life the way it is. Los Angeles News.